Sa Good Vibes, gas station sa Circumferential Road sa Bacolod City nagabanaag kun gabi bangod sa Christmas lights and decors. May report si Romeo Subaldo. Kung maglabay ka sa sininga Shell gas station sa Circumferential Road sa home site sa Bacolod City, makaagaw atensyon ang mga Christmas decors kag lights nga nagabanaag. May series nga mga parol, may higante nga Christmas tree, mga kahoy nga napuno sa Christmas lights, nagkalain ng mga colors sang stars, kag mga lighted boxes, kag hanging nga mga candy canes. Suno siya kay Mitus Cooper, ang nagadesenyo sini, mga isa niya na inikadekada nga ginahimo. Nuyag niya makahatag sa kalipayan sa mga naganilabay, ilabi na gid sa mga kabataan. I started decorating the place 8 or 10 years ago. And the reason for this was that I wanted every year for people to be happy when they come and look at the place and feel Christmas, the Christmas spirit in this place, especially for the children. And this is exactly what's happening. People come here every night and take pictures, and that makes me very happy. May fitness gym sa kilid sa gas station, kagang suga sa sulod, nag-compliment man sa mga Christmas decors. Madulom ang ini nga bahangin sa highway pero paglapot mo sa gas station, nagahatag ini sa kasanag. Amo sini ang luyag nga matabo ni Cooper sa karon sa kalibutan. Kadulom kagasubo ang gindala sa pandemic pero nagalaom siya nga ang Pasko kag New Year maghatag sa paglaom sa tanan nga dag-on ang away kontra COVID-19. Because of COVID that started 2 years ago and brought so much sorrow to the world, I hope this Christmas and New Year will bring hope and encouragement to win the fight against COVID finally. Yara lang ini makita sa tabok sa Jack and Jill School sa Circumferential Road.